Kag sa number 1, pagbutang sang metal detector sa mga eskwelahan sa Bacolod, ginaduso. Amo sini ang sitwasyon sa gate sa mga eskwelahan, ilabi na kun aga. Gina-isa-isa inspect ang bag sa mga estudyante, gani malawig ang pilahay. Masami late na makasulod sa klase ang mga estudyante. Bangod abi sa sunod-sunod ng mga insidente sa kalakasan nga nagakatabo sa wa kag sulod sa mga eskwelahan, ginpabaskog sa Department of Education ang pag-inspect sa mga unod sa bags sa mga estudyante kung magsulod sa eskwelahan. Para solusyonan ini, ginduso sa local school board sa Bacolod City ang pagbutang sa mga walk-through nga metal detectors sa mga dalagko nga eskwelahan sa syudad. Ginsiling ni Lila Aro, Education Program Supervisor sa Schools Division sa Bacolod City, nga ila gina-propose sa syudad nga magbakal sa 40 ka mga walk-through metal detectors agud ibutang sa mga high-risk nga eskwelahan. 21 diri ang sa elementary schools, samtang 19 naman sa high schools. Ginklaro ni Aro nga prioridad sang DepEd nga mabutangan sang walk-through metal detectors ang mga eskwelahan nga may masobre sa 2,000 ka mga estudyante, ilabi na ang yara sa mga high-risk areas. Ginatutukan naman ni Bacolod City Mayor Greg Gasataya ang posible nga mga tikang sang syudad para sa ikaayos ang mental health sang mga kabataan. Ginpabasog naman sa Bacolod City Police Office ang inapagbantay sa mga eskwelahan, agud matap na ang posible nga mga insidente. Amongst others, no, ang gin-request ko sila sa Saturday is evaluation kung wala pila kabilog ang mga teachers or personnel sang DepEd nga nagabulig sa mental health sa ato ng mga kabataan. No? I think the approach here should be collective kag general lang, hindi lang isa ka aspect. No? So, magin-submit sila sa akon today, i-review pa ni namon kung pila ka mga psychologist or guidance counselor for that matter ang assigned sa kada elementary as well as sa high school. Kung ano ang need pagid nga pwede man nga ma-reinforce ang syudad, no, kiti kinahanglan gid nga mabuligan kag makahimo sang dugang nga support ang syudad sa mental health sa atong kabataan. Tatlo ang gate, for example, ang pinatakad ako is Bacolod City National High School. May tatlo sila ka-entrance gate, so kinahanglan tatlo gini ka-entrance gate ang may harap. 2 for the junior high school and 1 for senior high school. Tanang nga schools, mga selected lang. Actually, ang ato nga scanner, no, ang ato nga scanner, tanay nga schools, 100%. The mayor now is proposing to buy 291 metal scanners. For walk-through nga scanner, may ara kita population nga number. So, ang may ara population nga 2,000 and above, tanan butangan.